Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Thursday, Webes kita maka-aksyon nga presentation sang inyo palatuntunan nining Action Reports Afternoon Edition. Kung aton balikan ang aton man nga kasaysayan, ini related gid sa nagakatabo karon diri sa may isla sang Negros, labi na sa may probinsya sang Negros Occidental. Bangod maka-aksyon sang Oktubre 13, 1868 in 1868 maka-aksyon ining ginakabi nga first woman fighter sa Panay nga kilala bilang Joan of Arc of the Visayas na isa ka manunudlo, isa ka military leader ang ginbunag sa Pototan, Iloilo. Ini sa maka-aksyon na mo si Teresa Magbanwa. Di ba ara na sa mga history books maka-aksyon na nabutang dira kung sino ginatawag nga Joan of Arc of the Visayas. Amo siya si Teresa Magbanwa. Ini sa mga kaaksyon ni kaduha sa anom ka mga kabataan ni Don Juan Magbanwa kag Doña Alejandra Ferrares. Siya ang nakapangasawa kay Alejandro Balderas nga isa ka landowner dito mga kaaksyon sa may Sara, Iloilo. Despite mga kaaksyon sa pagpamatok sang iya mismo nga bana nga si Magbanwa nga magsunod sa duwa niya ka mga utod sa revolutionary movement kag magkapyot sang armas agod nga mag-revolutionize batok sa mga Espanyol. Ini mga kaaksyon ginpadayon gid niya kag under the command of General Martin Delgado. Displaying courage, patriotism, and military tactics, she took her first battle sa Barrio Yating, Pilar Capiz, sa Desyembre 3, 1878, kung sariin ginpangunayan niya mga kaaksyon ang pila ka mga grupo o kon armado ng mga bitbit ng mga rifle, mga sharp shooter, kag ila ginlutos ang mga Espanyol nga mga militar sa mga mismo nga lugar. Ining si Teresa Magbanwa kilala sa tawag mga kaaksyon nga Naisa Magbanwa, kag nangin isa ka unit commander kag naka-engage mga kaaksyon sang Battle of Sapong Hill kung sariin siya ang nangin madinalagon sa iya nga amay. Aba na ginatawag nga Joan of Arc of the Visayas. Aksyon John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz, mga kaaksyon 73 kaadlaw na lang antes ang adlaw sang Paskwa, kag 80 days na lang antes ang 2023. Bermans na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz, balita na patas. Dari kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nano bala mga balita nga dapat inyo bantayan diri sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan ng Action Reports Afternoon Edition. Sa aton nga headline number 1. Ang bilog nga Negros Occidental ginpaidalom na sa red alert status. Sumog na kaaksyon sang Oktubre 10, Lunes nga adlaw, inipormal nga ginimplementar. And then mga kaaksyon ginanunso nila subong adlaw nga ang makita naton nga mga asod-asod nga mga checkpoints sa isla sang Negros or diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Ini may kang tanan mga kaaksyon sa deklarasyon sang Negros Occidental Police Provincial Office nga ipaidalom ang bilog nga probinsya sa red alert status. Bangod sa nagasingki nga tensyon dra sa nabukid nga porsyon sang Himamaylan kag sa pilaman ka mga separado nga engkwentro nga nagluntad diri sa isla sang Negros. Kahapon mga kaaksyon tuptob subong
Karong adlaw, may pila ka mga na-record nga mga separado nga encounter diri sa Imamaylan kag sa may giulngan na city sa Negros Oriental. Amo nang rason kung nga ako may makitaan kamo sa mga dalanon nga mga nagakandak sa checkpoint ugot nga pag-monitor kag pagbantay sang mga kapulisan. Ini may kang tanan sa gihapon sa panibago naman nga ginanunsyo nga red alert status buot sa lingon naka-alerto. Hindi lamang ang syudad sang Himamaylan o kung Himamaylan Component City Police Station. Bisan pa nakaaksyon ang iban nga mga banwa kag syudad ang ilang nga mga kapulisan nakabantay, naka-alerto, nakatutog sa pag-monitor kag pagpadigayon sang mga anti-illegal crime or anti-crime operations diri sa isla sang Negros Occidental. Mayangot sa mo sina nga balita kay ina ginpadulungan gid mismo ni Action Marlon ang area sang syudad sang Himamaylan. Nig manumdom lang sa Philippine military. Remember that the media is not your enemy. We are the platform here. Kami diring venue. Agol mapalabot ninyo sa publiko kung anong luyag ninyo ipabalo sa ila. Subong man amo maning alagyan sang publiko para mapalabot sa inyo kung anong ginmatuod nila diring ibubunot. Anong diring ilang nga suwestyon. Anong luyag nila ipalabot sa inyo kag ipalabot sa gobyerno. Now, dra sa Imamaylan ay contacted kagina the PNP. According to them, hindi kaya iyaka PNP nga desisyon. It's the decision of the military. Ang pamangkot nga hindi pagpanugutan ng media nga makasulod sa evacuation center. Anong media? Kontra nyo? Anong media? May ginakadlokan ka mo? O anong ginatago na dala sa sulod sa evacuation center? Or more than that, if you're concerned about the security, then you can further check that this media are legitimate. Hindi na daw po sa mga rebelde, So, why should be afraid sa ila? Mga, may malay matabo sulod sa evacuation center na hindi natin pag-i-allow. Sang first, sang sugod, pilato ito magbalik-balik. Sang, of course, gasingki pa ganing sitwasyon, gabinakbakanay sa bukid. Duhay man sang amo sina nga policy dira sa mga evacuation center. Kabalo ka mo, if you do this thing, if you keep on doing this thing, you will just simply put doubt on the minds. Pangduwa-duwa sa panumduman sang tao kung anong kakatabo sinadala sa sulod. So maybe you can further straighten and correct or further improve the policy within that area para gusto man natin makita, gusto sa publiko makita anong sitwasyon nila dala sa sulod. Ngayon, ano dala mga evacuees, anong ila diri nga mga luyag ipalabot, anong gusto nila diri pabutsaga, anong kangawa nila, kay of course, kuha man sa information ng mga authorities. Pero mayo gid nga straight from the horse's mouth will be able to hear kung ano gid ang gusto nila dahil kag ano gid ang ila hinanakit ano gid ila subong naman nga pananawan. Importante may istorya ang mga evacuees. Sa iban pa ng mga balita, mga kaakson, sa aton headline number 2, ang top 3 most wanted persons sang Silay City PNP nadakpan sa ilang bypass operation nga ginpatigayon diri sa area, mga kaakson, no, sang City of Dap, Barangay Lantad. Sa may sunod naman sang Silay na top 3 sa priority list sang Silay Composite Police Station arestado sa bypass operation. Ninadakpan naman si John Sil Zamora, 25 anyos, may live-in partner, kag residente man sang Sitio Dapdap, Barangay Lantad, sa may sulad sang Silay, na kompiska diri siya mga 13 ka mga sachet, 11 ka gurugagmay, may duha ka mga medium size nga transparent plastic sachet sang suspected shabu. Ini ginabanta nagabugat sang 11 gramos kag may estimated market value nga nagalambot naman sa 74,800 pesos. Sa ato naman nga headline number 3. Well, tayo to check dugay-dugay ang aton nga labor sector kay bangod nga gin-publicize na, ginsa publiko na sang Department of Labor and Employment. Ining panibagyo naman nga table of Pacquiao rates. Magsiling ka Pacquiao inablang kun sa mga agricultural sector magtrabaho, magkaakson imbes nga bakla abay ramoy nadlaw nga kisa nagapapakyaw, di ba? Ang pag-construct sang isa ka building ginapapakyaw sa isa drabe ka grupo sang mga manog mga panday. Timay bag-o nga ginpagwa ining Department of Labor and Employment nga Resolution number 4 series of 2022 o kung maning resolution approving the adjusted table of Pacquiao rates. Makonmodre ko na balaan nga ang magbayad sa Pacquiao nagatebende ko na nung trabaho. Example, kung pagkultibar, pag-arado, pagtanom,
pagpamutang drabe sang mga fertilizer kag iban pa nga sahi mga kaagson kun plowing nga gamit kiling karbaw galabot dapat ya sa 2,310 pesos ang imo nga bayad. Magbungkag ka lang o kung magbaliskad ka na isang duta 2,310 ang pakyaw nga bayad mo sa kada ektarya. Amo na mga kaagson ang ang rate sinadra damo pag gini may listahan sa isahon tani karon pa-confirm tani karon kung totoo kag applicable na ni ining bag-o nga rate no sang pakyaw para sa aton nga mga kauturan nga mga mangunguma. Balita naman gikan sa Bacolod City Government Center or Mayor Albi ginatagan sa otoridad sang sangguniang panglungsod angod sa pagperma sang agreement upod sa Queen Mercy Hospital angod sa implementasyon sang backchip. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Sa ato naman nga mga balita nasyonal, oy ang bag-o naman nga tropical depression. Masiling ka tropical depression, malain nga panahon. Hindi pa siya tropical cyclone o hindi pa siya typhoon. Depression, malain nga panahon, tropical depression nening nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility. Kag, ariyo sa tanan, tandaan nyo kapon, gimpirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos ining laying nga nagapaisol o kung nagasaylo sang barangay kay SK election dason nga tuig, Disyembre 2023, first Monday. Tandaan, damo pa na pwede matabo. May mga temporary restraining order ka pa, pwede pa na file ang TRO, inali kag madayunan, kag ang TRO mapatuman, kag hindi pa din mapatuman ining bag-o nga layin base magkunol urag bla kag magdayon blang eleksyon now. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation, Oktubre 13, 2022. Subong nga hapon liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinakabago madalag ko nga mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent handang-handa na magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinanda na kung inyo alagad sa kanginan, Action John Diaz. Welcome mga ka-Action diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ay, kumusta ang aton tanan nga maukod nga matag para mati? Aton mga suki sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Aton tanan nga mga kaaksyon sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Manaya-naya ba lang panahon sa inyong mga lugar? Kamusta ang sitwasyon sa inyo subong? Nagapaw-hunay ang iban. Ang iban siguro nagapulo pa mahaw-mahaw ni. Kami ni Aksyon Henbag walang kitapos kaon. Kanamit sang uga nga ginprito ni Jo Marie Valderrama. Sige, this time mga ka-aksyon, hindi ka na maguyang pasang panahon. Kaya medyo ipit ng aton nga tiyempo. Check naton, kamusta naton ang aton nga patrol. Antis pa manina sa aton mga ka-aksyon ha. We are now on the 4th day of Maskara sa Panaad. Pero 13th day na kita sa Maskara Festival. Dili naman sa may Negros o sa may Bacolod City. Iban siguro namin yung lagaw-lagaw. Webes pa lang galing o doon ang alang sweldo kay Sabadong sweldo no? 15, iban guro advance 14, pero doon lang alang ginin para sa iban man. Pero kung may ara-ara, pwede ka enjoy para hindi ka makapagutok. Ang mga mensahe inyo dugay-dugay ato ni natagan sang igtulupangon. For the meantime, diri kita sa report sang patrol. Action Reports Afternoon Edition. O naton sa patrol si Action Zale Minado. Action Zale mayong hapon. Action John, good afternoon. Good afternoon. Do medyo hina sa sulod mo. Ipalapit-lapit tabi do para magtunog-tunog. Action John. Ara na. Ara na. Mayang hapon. Mayang hapon. Kamusta ang birthday? Happy lang ka na kami sa bang. Sino ako? Hindi na pala pagpamangkota. Sana Subo, tama ba si Patro ka? Magulang ka lang sa akon? Mga mamo ng edad, mo na magulang lang. Oo. Oo, ino. Ara na. Ara na. Kaya kita na. Ara da yun. Sana Ari na ako na pagsiras mo. Baligya pang siras mo. Di ka masubungaw? Hari sa plaza. We best God luck yung chance. Makitanta drio. Medyo madamo-damo naman ang ato na dri nga mga kauturan nga nagalagaw-lagaw. Nakaplas
star na ang message ko at subong nga hapon na sini-action dyan. Sa kadaan na lingaw ko di kay Manong tanaw sa iya nga pang ano na yung pang-ubras sa iya nga pong sira. Sagpila ni mga prices na rin ako. Sagpila? Nag-50 ang ponsiras. Ata ng tananan 50. Nakamayara ang Marbulay nga kulintas. Kwenta, mga mata, may 100, may 130. Mga accessory. Sa rin na may mga mining-mining man isa. May ara man. May iba may ara, pero ang iba art ng detailing. Okay. Reaction dyan na tabi ko anting-anting. Ano na sa ang ginabaligyan ngayon na namin mga action sale? Ano na sa ang mga parang na sa mga keychain? Tama na? Reaction dyan na. Hindi. Mga Ano na panawag? Ano panawag na ko, no? kulintas, mga konsiras. Kaparas-baras sa Boracay, man action dyan. Mga baligyo. Oo, baka pang ano bala, mga pang rock, bawrak. Borak! Sana all. Sana all. Kumbaga pang ano do pang art, do artistry siya. Pang art. Okay. Pindo ko, nga anting-anting nga rin, Pindo-pindo ko, anting-anting. Action Zil, doon naipit ko imong ano nga imong VMAX, no? Ipaki-check biliwat, basi mo signal bla. Anyway,